Sa tunga sa mahumuok nga tulog, madamol nga aso, kag pag-ibwal sang kalayo ang nagpabugtaw sa mga residente matapos magtuhaw ang kalayo sa balay mismo ni John Robert Bantario sa West Sabugabog kag naglapta naman sa kaingod sini nga barangay sa San Juan Molo alas 4:37 sang kaagahon sang tinalikdan ni adlaw sang Sabado, Enero 28, 2023. Base sa investigasyon ni Senior Fire Officer 1 Ronald Jake Soles, ang arson investigator sa City Fire Station, sang ma-interview sa Radyo Bistado nga may nabaton sila nga tawag alas 4:37 sang Sabado sang kaagahon. Sa diin, ginalamo na sang kalayo ang duha ka barangay nga lonsay sa distrito sa Molo. May nabaton kami tawag sa alas 4:37 aga. May nasunog sa parte sang sa Bugabog kag San Juan. Responde ato sa mga standing unit. Ito dayon na confirm nga balay mga structural fire involved. Okay. Bali area na sir sang sang Molo nga fire. Sila una na-responde ang talumpang. According sa Molo fire doon istorya man sila. Bali kung magsulod gid sa Bugabog kinahanglan ang fire station sang Molo dito ginasalit sa plaza. So ma-wave siya gali pa kadto sa San Juan. Dito na sila masulod. Okay. So bali shortcut dra sa may San Juan. Hindi bali dira lagi ang way nga makasulod dito mo. Sa San Juan. Okay. Bali mas magigid dahil sa San Juan bago pa makasulod sa sa Bugabog. Ginpahayag man ni Solis nga ang ginhalinan sang kalayo amo ang balay ni John Robert Bantario nga nahamtang sa West Bugabog. Bangod ang puloy-an ni Bantario ang nahimo sa light materials, nakip na ang mga nakapalibot sini nga mga panimalay. Dugang pa nga malapit sa suba kag mabasko ganda piyas ang hangin, rason sa madasig nga paglaptas ang kalayo nga nagtugas ang 284 nga kabilugan sa balay ang nahalitan. Nakip na dari ang West Habog-Habog nga may 195 ang totally damaged, nga may 3 ka partially gutted kag sa 69 ka panimalay ang totally damaged, nga may 17 ka partially gutted sa San Juan nga nagabalor sang 4.7 million pesos. So, bali sa amon nga pag-imbestiga nagalin sa balay ni John Robert Bantario. Bali nakaabot kita sa 4th level alarm. So magambal kita 4th level daw all unit na available na fire truck sa city. Sa city. Tanan gid. So sa na fire out na mo na-declare ni City Fire Marshal na to alas 6:16. So na-receive naman ng call 4:37, almost 1 hour and 45 minutes gid nga ba. Okay lamang sang kalayo sa ang sa may base sa among nga record. Ang sa West Bugabog na totally kita nga 195 totally damage na kalayo. Tapos tatlo lang partially damaged. Tapos ang sa barangay San Juan naman ang 69 totally damaged, kag 17 ka partially damaged. Ginkumpirma man ni Solis nga wala sang may natrap nga mga persona kag napatay sa nagluntad nga sunog. Kuha kita na record ka may na-trap no or na casualty nga tawo no. Mga sapat lang siguro mula to makita namon mga ido, mga manok ug mga pato. Tapos may mga injury lang kita sa napan. May apat kita ka injury, mga minor mala nila mga injury. Bangod sa gutok nga dalan, tungod sa mga bihikulo nga naga-parking, ang ginatudlo nga rason kon nga anabodlayan magsulod ang ila mga fire trucks, kag gintoldo ka naman ni Solis ang uring-uring nga ginhungod sunog ang mga panimalay. So nagambal nga muna nga dili mo responde. Siguro lang obstructed lang ang dalan amo na nga gambal sila nga wala ka sulod na kwarto. O bali ka na hindi kita magambal nga ginhungod sunog iti padayon kita paton sa buong investigasyon mo. Tanan nga ang gulo ginakuan man naman natanaw naman. Sa nagluntad nga sunog, temporaryo anay nagpuyo ang mga residente sang West Habog-Habog sa Baluarte Elementary School, kagang pumuluyo naman sang San Juan ang yara sa San Juan Elementary School. Ginbisita naman ni Congresswoman Jam Baronda ang mga biktima sang sunog. Base sa ginpagwa sini sa iya official Facebook page, iya ginsiling nga ang totally damaged nga puluyan ang magabaton sang bulig pinansyal nagabalor sang 15,000 pesos, kag 10,000 pesos naman para sa partially gutted. Ginpahayag man ni Baronda nga mga bulig man si Senator Bongo
House Speaker Martin Romualdez, House Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos, kag ang National Housing Authority sa liwat nga pagbangon sa mga pumuluyo. Dugang panibaronda sa pagbisita sini sa Baluarte kag San Juan Elementary School, nagdala ini sa mga palanya punon kag palanya gahon sang mga pumuluyo. Kag ini si kabistadong Aaron Refollo, basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado.